pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok.
Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Maayo. Kay nakakita ako sang masuhulan nga tawo nga among mangamot sa pagpatay kay Alona. Kag makitaay kami sa gabi nga ini. Kuntani, ako na lang nagpangamot. Kung wala ako ginpasalig ni Remar, madugay na nga nadula sa akon balas si Alona. Si Remar, nakita ko nga may handom siya kay Alona. May handom siya nga bayluhan ako kay Alona. Makuha na niyang mangga di Mamerto. May asawa pa siya nga lamharon. Kag matahom pa. Ang buang, ang gago. Utukan pa niya ako. Gani amo inang natabo sa imo, Remar. Amo ina. Diri ako. Diri ako mahulat sa akon kontak. Nga ginpatigayon sa akon sang sindikato nga kilala ko. Maayo diri kay natago nga tuog. Wala sang makakita sa akon diri. Kag wala man sa makakilala sa akon. Kay nagabayo ako sang pulos itom. Kag nagamanto sang itom nga nagatabon sa akon nawo. Bilang paglalaw ko sa kay Mamerto.
Bah, nakabati ako sang kulas. Siya na ina. Bah, may nag-ulot. Isa ka ate? Dako nga pagkaati. Daw sa mulato na. Kung makikita sa akon. Oo, ako. Tawga lang ako kay madam. Oo, madam. Anong kinanglan mo? Maipasalvage lang ako sa imo. Sino? Babaye. Ilang tupa? 50,000. Sugot ako. Apang magbayad ka na isang down. Okay, sugot ako. Hatagan ko ikaw sang down. Ang gusto ko nga buwas nga daan, madula na siya sa banas ko. Kag kung makahatag ka sa akon sang pamatuod, nga patay na siya, ihatag ko ang katunga nga balayran. Oo, sugot ako. Di ng down payment. Magulat ka. Hindi kwartang gusto ko nga i-down mo sa akon. Ano ang gusto mo nga i-down ko sa imo? Inang kulintas sa liog mo. Amoy nang gusto ko nga i-down mo sa akon. Hindi mahimo. Mahal ini. Kagin regalo ini sa akon sang akon bana nga patay na. Kuna mo, magpangita ka na lang sang iban. Dira ka na. Hulat anay. Sige. Sugot ako. Sugot na ako nga i-down sa imo ang kulintas ko nga bulawan. Madali lang ha. Kuhaon ko ini sa akon liog. Ari. Maayo. O ano? May nahibalaan ka na ba lang nga lugar nga sa diin mo malubong ang bangkay? Ako na problema na. Boss, makabaton ka na sang balita. Nga wala nang babae nga ipapatay mo sa akon. Maayo. Kayuhon mo ang trabaho mo, ha? Kay kun hindi, ikaw ang ipalubong ko. Magulat ka lang sa resulta. Dira ka na. Ato na siya. Nga ba lang nga gusto giniyang kulintas ko nga bulawan? Nga gusto giniya ini nga i-down ko sa iya. Nga Anong buhaton mo sa kulintas niya iniiloy ko? Nga amoy ning gusto mo nga ibayad niya sa akon. Kabaylo sang babae nga ari sa akon ang picture ya. Amoy na ang gusto nga kabayaran sang aton labing mataas. Ang akon pagtimalos, wala ko na ginasalig sa ila, kundi sa akon mga kamot. Magpamuti ka sa akon kain. Hindi pagduha-duhai ang nakita sang akon tunda. Sang aton labing mataas. Nagpangayo ako sang palatandaan. Kag ginhatag nila. Ang imo pagtimalos. Mahatagan na sang katumanan. Sa wala pa kita makapalayo sa duog nga ini. wala siya makahibalo nga may lain ako nga plano sa iya.
Nagpasugot ako nga ihatag sa iyang akon kulintas nga bulawan. Pangod, makuha ko man gihapon ina sa iya. Pagkatapos nga mapatay niya si Alona, siya naman ang akon patyon. Parehas ang akon ginhimo kay Remar. Isa lang siya kaati. Kag wala na sang mangita sa iya. Kaina pa ko nagahulat sa imo, anak. Diin na ang akon ginpakuha sa imo. Bilang kabayaran sa pagpatay mo sa babae nga ato. Ari sa akong bulsa, iloy ko. Kuhaon ko sa akong bulsa. Ari, aring kulintas. Ang kulintas, nagabadlak sa silak sang adlaw. Maayo, ang pagtimalos mo, malapit na. Sa paagi nga ina, matuman kong akon pagtimalos iloy ko. Sa kalalangan sang kulintas nga ina, mahimo ko nga ipadakop ang babae nga ato, kag ipapriso. Amoy ng kabayaran nga gusto sang labing mataas nga buhaton sa iyo. Magsalik ka lang sa akon, anak ko. Diri ako mabantay sa iya. Ilala kong babae nga ipapatay sa akon. Tagsa kahapon, nagaduaw siya sa lulubngan sang iamay. Kag sa lulubngan sang isa ka babae. Kung magalin siya sa balay nga ina, sundon ko siya. Agud tumanon ang ginsugo sa akon sang babae nga to. Nga mong tag-iyas ang bulawan niya kulintas. Pagkatapos, mahalin kami sang akon iloy sa duog nga ini. Kag magbalik sa amon ginhalinan nga komunidad sa mga ati. Kag hindi na kami magbalik. Mikaela, mahimo ka na nga makahalin. Magbalik ka lang sa wala pa magdulom, ha? Nakaibalo naman si Ma'am Virgie nga mabisita ka sa lulubngan ni Ruby. Salamat gid ng segunda, ha? Sige. Malakat na ako subong gid. Sige. Ay, makaluluoy man si Mikaela. Ginbatya giniya ang kamatayo ni Ruby. Dosa nadulaan man sa sang kapagsik. Kag talagsa ko na lang sa makita nga nagayuhom. Pareho sa ginahimo nila sang una ni Ruby. Ay, wala na siya sang amay. Ginabandonar pa siya sang iya nga iloy. Kag subong, wala naman siya sang ginasaligan nga abyan. Kag masami ko siya makita nga doon sa may ginahulat sa bintana. Nung nagapaabot bala siya nga mabalik pa si Ruby. Kung makita ko siya nga nagasubong sila, nagahuot ang akong dugan sa kaluoy kay Mikaela. Ara na siya.
Nagwa na siya sa pader sang ila balay. Sundon ko siya. Nakaibalo ako kung diin siya makadto. Dito siya makadto sa pansyon. Kag timing gid, nagasirom na. Kag mapos na lang ang akong pagkuha sa iya. May nagapagkato diri nga babayi. Kag may nadala siya nga naputo sa habol. Nakahibalo ako nga bata ang iyang nga ginadala. Agad ipabulong sa akon. Maayong adlaw, Seva? Maayong adlaw man sa imo. Ay, Seva, dala ko ang akon anak. May balatian siya. Oh, nga diri mo siya gindala sa akon. Kag hindi sa doktor. Ang doktor, hindi na magbulong sa iya. Bangod wala na kuno sa paglaom nga maayo pa siya. Oh, Diyos ko. Wala naging kuno sa paglaom nga mag-ayo ang balatian sang akon anak. Nagsiling sila nga maayo ka nga manugbulong, Seva. Kani maluoy ka man ay. Buligi man ako. Buligi man ang akon anak. Patanaw ako abis ang imo anak. Oo. Ang buta mo, madamo sang katubol, kag nagkanignig na. Maluoy ka man sa akon anak ay. Buligi man siya. Bulnga siya. Mabayad ako sa imo bisan pila. O sige, tinguhaon ko. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo!